this game 누군간 여기서 내려야 돼할 순 없지만 누가 내리지 말지 서로 놓지 말고 그저 마음 가는 대로 질질 끌지 말고 이제 내리지 말지 빛을 내보자고 반복되는 시선 게임 이제 그만해 허락 네가 없는 이 시속이 것 허락 네가 없는 처음의 끝처럼 허락 네가 없는 이 시속이 것 허락 네가 없는 이 in the stars tonight, so watch me bring the fire, set the night light. Shoes on, get up in the morning, cup of milk, let's rock and roll. Kink out, kick the drum, rolling on like a rolling stone. Sing song when I'm walking home, jump up to the top of the brown. Ding dong, call me on my phone, nice tea and I'll get my ping pong. This is getting heavy, can't hear the bass, boom, I'm ready. Life is sweet as honey, yeah, this beat chain like money. This go all alone, I'm into that, I'm good to go, I'm diamond, you know I glow up. Hey, so let's go. 'Cause I'm in the stars tonight, so watch me bring the fire, set the night light. Hey, shining through the city with a little funky soul. So I'ma light it up like dynamite. Whoa, bring a friend, join the crowd, whoever wanna come along. Word up, talk, just move right up the wall. They're like, sky's the line, so we dance to the break of dawn. Ladies and gentlemen, I got the medicine, so you should keep your eyes on the ball. This is getting heavy, can you hear the bass? Boom, I'm ready. Life is sweet as honey, yeah, this bitch ching like money. At this go overload, I'm into that, I'm good to go, I'm down, you know I glow. And let's go! 'Cause I'm in the stars tonight, so watch me bring the fire, set the night light. Hey, shining through the city with a little funky soul. So I'ma light it up like dynamite. Whoa, na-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 na. Life is dynamite. Na-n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 a. Life is dynamite. Shining through the city with a little funky soul. So I'ma light it up like dynamite. Whoa, da-na-na-na-na-na-na-na, eh. Da-na-na-na-na-na-na-na, eh. Da-na-na-na-na-na-na, eh. Light it up like dynamite. Da-na-na-na-na-na-na, eh. Da-na-na-na-na-na-na, eh. Da-na-na-na-na-na-na, eh. Light it up like dynamite. 'Cause I'm in stars tonight, so watch me bring the fire, set the night alight. Shining through the city with a little fucking soul. So I'ma light it up like dynamite. This is so watch me bring the fire, set the night alight. Shining through the city with a little fucking soul. So I'ma light it up like dynamite. Can I tell you something just between you and me? When I hear your voice, I know I'm finally free. Every single word is perfect as it can be, and I need you here with me. When you lift me up, I know that I'll never fall. I can speak to you by saying nothing at all. Every single time I find it harder to breathe, 'cause I need you here with me every day. You're saying the words that I want you to say. There's a pain in my heart and it won't go away. Now I know I'm falling in deep, 'cause I need you here with me every day.
every single word is perfect as it can be. 'Cause I need you here with me. 부르며 발자국 물러나 내가 없이 혼자 걷는 널 바라본다. 옆자리여주는 너의 풍경 햇빛거리 가운데 너 뒤돌아본다. 그때 알게 되었어. 난 널 떠날 수 없는 걸. 우리 사이에 그 어떤 힘든 일도 이별보단 버틸 수 있는 것들이었죠. 어떻게 이별까지 사랑하겠어. 널 사랑하는 거지. 사랑이라는 이유로 서로를 포기하고 찢어질 것 같지. 할 수 없어 난. 두세 번 더 길을 돌아갈까. 정말 짙은 도로 위에 걸음을 보갠다. 아무 말 없는 대화 나누며 주마등이 길을 비춘 먼 곳을 본다. 그때 알게 되었어. 난 더 갈 수 없단 걸. 한 발 한 발 이별에 가까워질수록 너와 맞잡은 손이 사라지는 것 같죠. 어떻게 이별까지 사랑하겠어. 널 사랑하는 거지. 사랑이라는 이유로 서로를 포기하고 찢어질 것 같지. 아파할 수 없어 난. 너 어떻게 내가 어떻게 너를 이후에 우리 바다처럼 깊은 사랑이 난 마를 때까지 기다리는 게 이별일 어떻게 텐데. 내가 어떻게 너를 이후에 우리 바다처럼 깊은 사랑이 더 마를 때까지 기다리는 게 이별일 텐데.
언제 갈 곳이 있긴 한지 Oh could you tell me 이 정원에 숨어든 널 봤어 And I know 너의 온기 모두 다 진짜란 걸 Nang makilala kita, buhay ko'y nag-iba. Kay saya pag lagi magkasama, sigaw ng puso, pangalan mo sinta. Sana'y di na magkalayo, at sana wag tayong Sana'y di na magkalayo, at sana wag tayong susuko. Hindi kita kayang bitawan, hindi kita kayang iwanan. Pangako walang hanggan, habang buhay ikaw lamang. Pangako ka, magpakailan pa Ika'y aking mundo, buhay ko'y umiikot sa'yo. Hulog ka ng langit sa buhay ko, sana ikaw na hanggang dulo. Sana'y di ka magkalayo, at sana'y wag tayong susuko. Hindi kita kayang bitawan, hindi kita kayang iwanan. Pangako walang hanggan, habang buhay ikaw lamang. Pangako ka, magpakailan pa man sa tagpuan di paghalang, doon tayo magsisimula ng pagmamahalan walang hanggan. Hindi kita kayang bitawan, hindi kita kayang iwanan. Pangako walang hanggan, habang buhay ikaw lamang. It's amazing how you can speak right to my heart. Without saying a word, you can light up the dark. Try as I may, I could never explain what I hear when you don't say a thing. The smile on your face
There's a truth in your eyes saying you never leave me. The touch of your hand says you'll catch me wherever I fall. You say best when you say nothing at all. Oh, all day long I can hear people talking out loud. But when you hold me near, you drown out a crowd. Try as they may, they can never define what's been said between your heart and mine. The smile on your face lets me know that you need me. There's a truth in your eyes saying you'll never leave me. The touch of your hand says you'll catch me wherever I fall. You say that when you say nothing at all. The smile on your face lets me know that you need me. There's a truth in your eyes saying you'll never leave me. The touch of your hand says you'll catch me wherever I fall. You say it best when you say nothing at all. The smile on your face, the truth in your eyes, the touch of your hand lets me know that you need me. You say it best when you say nothing at all. Smile on your face, let's dreaming, I must be dreaming, or am I really lying here with you? Baby, you take me in your arms, though I'm wide awake, know my dream is coming true. Oh, I just fall in love again. Just one touch and then it happens every time, and there I go. I just fall in love again, and when I do, can't help myself to fall in love with you. Magic, it must be magic.
touch and then it happens every time, and there I go. I just fall in love again, and when I do, I can't help myself. I fall in love with you. Oh, and now I just fall in love again. Just one touch and then it happens every time, and there I go. I just fall in love again, and when I do, can't help myself. I fall in love with you. Heart beats fast, colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid to fall? Watching you stand alone, all of my doubt suddenly goes away somehow. One step closer. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. I'll love you for 1,000 more. Time stands still, beauty in all she is. I will be brave, I will not let anything take away what's standing in front of me. Every breath, every hour has come to this. One step closer. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. I'll love you for 1,000 more. And all along I believed I would find you. Time has brought your heart to me. I have loved you for 1,000 years. I'll love you for 1,000 more. One step closer. One step closer.
for 1,000 more. And all along I believed I would find you. Time has brought your heart to me. I have loved you for 1,000 years. I'll love you for 1,000 more. Sa mga pinalangga nga tagpalamati sang 88.1 Kader FM, kag sa kutob malabutan sini nga pagwaragwag. Ini isa lamang ka emergency broadcast, agud madulong sa kahanginan ang mga labing importante nga impormasyon kag mga tikang angot sa mga isyu nga nagahangkat sa aton, kasubong sang COVID-19, dengue, suicide, malain nga tiyempo kag iban pa. Pinaagi sini mahatagan man sang kahigayunan nga makapangalagad sa kahanginan ang mga ahensya kag opisina nga may direkta nga kaangtanan kag ihibalo angot sa mga ginatalakay nga mga topiko. Ining temporaryo nga pagpalayag sarang ninyo mabatian sa tagsa ka adlaw, alas 7:30 sa aga, tub-tub alas 9 sa gabi. 88.1 Kader FM. 알람이 울려든 ring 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 서로의 눈길이 닿을 때마다 알면서 빙빙 도는데 점점 다가갔잖아. I know it's too late. 마음속으로 나 다 알고 있잖아. 결국에는 선을 넘게 될 거라는 걸. I'm warning to myself. 너 그러면 안 돼. 매번 맺혀 내 맘이 내 맘을 추월해 out of control. 나를 감시하는 저 spot spot spotlight. 비칠수록 어둠 속으로 빨려들어. 끝이 보이는데 I know it's not right. I can't stop me, can't stop me. 내 앞에 놓여진 이 red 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 light. 건너편에 너와 난 이미 눈에 맞춰. 느끼고 싶은 짜릿한 highlight. I can't stop me, can't stop me. I can't stop me, can't stop me. 눈 그만 달라고 나야 딱 한 번만 no rules. 모른 척 해줘 lights off tonight. 너 참을 수 없을 것 같아 losing myself. Yeah yeah. 이제는 turning back. 불가능해 난 점점 더 깊은 너 눈에. 문은 짜릿해. 난 눈을 감을래. 다시는 돌아갈 수 없을 것만 같아 out of control. 나를 감시하는 the spot spot spotlight. 비출수록 어둠 속으로 빨려들어. 끝이 보이는데 I know it's not right. I can't stop me, can't stop me. 내 앞에 놓여진 이 red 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 light. 건너편에 너와 난 이미 눈을 맞춰. 느끼고 싶어 짜릿한 highlight. I can't stop me, can't stop me. Risky risky wiki wiki this is an emergency. Happy happy somebody stop me cause I know I can't stop me. 답은 알고 있잖아. 근데 가고 있잖아. 이러고 싶지 않아. 내 안에 내가 또 있나봐. 나는 원하는데 원하는 게 안 돼. 끝이 난 싫은데 I can't stop me, can't stop me, can't stop me. 나를 감시하는 just spot spot spotlight. 비칠수록 어둠 속으로 빨려들어. 끝이 보이는데 I know it's not right. I can't stop me, can't stop me. 내 앞에 놓여진 이 red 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 light. 건너편에 너와 난 이미 눈에 맞춰. 느끼고 싶어 짜릿한 highlight. I can't stop me, can't stop me. Yeah, yeah, yeah.
내가 미친놈처럼 내 잠깐을 깨버려도 내일은 없어 내 미래는 벌써 저는 잡혔어 내 돈을 줬어 친구들 왔어 Do you want some? 달러 달러 하루아침에 전부 당긴 달러 달러 Man I spend the next party 달러 달러 지금은 벼 뜰 때까지 해가 뜰 때까지 Man, I spend the next party 달러 달러 지금은 벼 뜰 때까지 해가 뜰 때까지 모든 게 궁금해질 때 Tell me 아야 뭐가 널 행복하게 하는지 Text me Your every picture 내 머리만 듣고 싶어 Call me my teacher 네 모든 걸 다 가르쳐줘 내 삶은 on top 너야 관계사 꽉지 않게 만들어버린 너라는 배 하나부터 열까지 모든 게 특별하지 너의 관심사 걸음걸이 말투와 사소한 작은 습관들 같이 난 말했지 너무 작다 내가 영웅이 된 거라고
운명 따윈 전부터 내게 아니었다고 세계의 평화 거대한 질서 그저 널 지켜봐 날 이상한 맘에 baby 나는 저 하늘을 높이 날고 있어 그저 네가 내게 조금 편하게로 이젠 여기 너무 높아 난 눈을 널 맞추고 싶어 Yeah you make it on me you're boy with love Oh my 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 Oh my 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 You got me high so fast 내 전부 함께 하고 싶어 Oh my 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 Oh my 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 You got me fly so fast 이제 조금은 나 알겠어 Love is nothing stronger You're a boy with love Love is nothing stronger 가놓고 말하길 나도 모르게 힘이 들어가기도 했어 높아버린 sky 커져버린 헛 때론 도망치게 해달라며 기도했어 너의 상처는 나의 상처 깨달았을 때 나 다짐했던 건 네가 준 이 그 후세 나에게로 태양이 아닌 너에게로 Let me fly Oh my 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 Oh my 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 I feel it all my life 내 전부 함께 하고 싶어 Oh my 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 Oh my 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 Looking for something right 이제 조금은 나 알겠어 I want something stronger than a moment love Love is nothing stronger Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang ninanais, ligaya kang labis. Oh, magandang dilag. Bawat lakad mo, lahat sila napapatingin. Di mawari, ba't ganun ang nangyayari sa akin? Isang ngiti mo lang parang nakakabaliw. Ano bang ginawa mo? Ako'y naaaliw. Tinatanaw-tanaw kita, para bang isang tala sa gitna ng kalawakan. Oh, magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang ninanais, bigaya kang labis. Oh, magandang dilag. Oh, magandang dilag, puso ko'y nahalina. Wala nang ninanais, biyaya ng langit. Oh, magandang dilag. Kahit na pilitin pang umiwas-iwas sa'yo, oh, paikot-ikot ka dito sa isipan ko. Wala nang ang iba, nag-iisa ka lang. Nag-iisang bituin sa kalangitan ko. Oh, tinatanaw-tanaw kita, para bang isang tala sa gitna ng kalawakan. Oh, magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang ninanais, ligaya kang labis. Oh, magandang dilag. Oh, magandang dilag, puso ko'y nahalina. Wala nang ninanais, biyaya ng langit. Oh, magandang dilag.
teka muna, pwedeng pakinggan mo muna. Wag mo muna ako nasabayan, kasi lalo lang lalabo ang paliwanagan. Paano pa sisimulan kung matatapos na? Masisisi mo ba kung napapagod na? Kahit na mahal kita, hindi sapat na dahilan na manatili pa sa tabi mo. Kaya ko namang ilaban ka pa, alam mo na iningatan kita, kaso lang may hinahanap ka pa. Nagkulang pa rin kahit lahat ay ginawa ko na. Sarili mo nang uunahin ko. Patawad kung kailangan ko na lumayo sa piling mo. Baka di lang talaga tayong dalawa, at mas mabuting palayain na kita. Ayoko nang maging lunas o maging pamunas ng mga luha sa mga mata. Pasensya ka na kung napagod na sa'yo. Mahal kita pero uunahin ko na lang ngayon ang sarili ko. Alam kong di ka na masaya sa'kin, ano pang magagawa ko? Tanggapin ko na lamang ang lahat kung yan kakatuwa mo. Buburahin ko na lamang ang dati nating mga plano na binubuo mo ngayon kasama ang ibang tao. Masakit sa'kin pero kailangan tiisin ng lahat. Sige, panalo ka na, wag mo na akong batuhin pa ng mga sumbat. Pagod na akong iangat pa yung sarili ko sa'yo. Di mo na ako dapat baguhin kung ako talaga yung gusto mo. Basta ako ginawa ko ang lahat, di mo man nadama. Kahit kapalit nito'y pagpatak ng luha ko sa mata. Bawat tingin ko sa'yo ay nakatitig ka sa kanya. Ngayon alam ko nang malabo na nga tong maisalba. Baka di lang talaga tayong dalawa, at mas mabuting palayain na kita. Ayoko nang maging lunas o maging pamunas ng mga luha sa mga mata. Pasensya ka na kung napagod na sa'yo. Mahal kita pero uunahin ko na lang ngayon ang sarili ko. Pinipilit ko naman na maging maayos ang lahat, ngunit parang hindi pa din sapat ang aking mga nagawa. Kaya tama na, hindi ko na kaya pa, hindi ko na kaya pa, hindi ko na kaya pa. Hirap ng tiisin, alam kong wala nang pagtingin at nawala ng paglalambing. Kaya't relasyon hirap ng sagipin. Hindi na makakaya, malabo na dahil hindi na masaya. Di na matawag na akin ka, kaya palaging mag-iingat ka. Baka di lang talaga tayong dalawa, at mas mabuting palayain na kita. Ayoko nang maging lunas o maging pamunas ng mga luha sa mga mata. Pasensya ka na kung napagod na sa'yo. Mahal kita pero uunahin ko na lang ngayon ang sarili ko. Baka di lang talaga tayong dalawa, at mas mabuting palayain na kita. Ayoko nang maging lunas o maging pamunas ng mga luha sa mga mata. Pasensya ka na kung napagod na sa'yo. Mahal kita pero uunahin ko na lang ngayon ang sarili ko. Hi guys, this is Yayo, your fourth man soldier. Sa iyong tingin pa lang ako ay natunaw na. Mga titig mo sa akin nakabighani na. Di ko mapihil ang aking nadarama. May chinita girl, may chinita girl. Sa iyong tingin pa lang ako ay natunaw na. Mga titig mo sa akin nakabighani na. Di ko mapihil ang aking
chinita, girl. Hey girl, konnichiwa. You look so good like Chinita. Baby girl, please come here na. Ayoko na kasing nag-isa. Magkatapat lang tayo ng table. We're looking at each other but di ka naman comfortable. I don't know why, di naman ako batang pasuway. Titig mo pa lang ako'y bibigay. Iyong ganda ay walang Sa kapatay. iyong tingin pa lang ako ay natunaw na. Mga titig mo sa akin nakabighani na. Di ko mapihil ang aking nadarama. May chinita, girl, may chinita, girl. Sa iyong tingin pa lang ako ay natunaw na. Mga titig mo sa akin nakabighani na. Di ko mapihil ang aking nadarama. May chinita, girl, may chinita, girl. Girl, arbor na yan, baka pwede na sa akin na lang, yeah. Ganda naman, titig pa lang matik na tapos ka, yeah. Di ko mapigilan ng aking nararamdaman. Sarap titigan ng chinita na yan sa kanyang kinatatayuan, yeah. Sa iyong tingin pa lang ako ay natunaw na. Mga titig mo sa akin nakabighani na. Di ko mapihil ang aking nadarama. May chinita, girl, may chinita, girl. Sa mga pinalangga nga tagpalamati sang 88.1 Kader FM, kag sa kutob malabutan sini nga pagwaragwag. Ini isa lamang ka emergency broadcast, agud madulong sa kahanginan ang mga labing importante nga impormasyon kag mga tikang angot sa mga isyu nga nagahangkat sa aton, kasubong sang COVID-19, dengue, suicide, malain nga tiyempo kag iban pa. Pinaagi sini mahatagan man sang kahigayunan nga makapangalagad sa kahanginan ang mga ahensya kag opisina nga may direkta nga kaangtanan kag ihibalo angot sa mga ginatalakay nga mga topiko. Ining temporaryo nga pagpalayag sarang ninyo mabatian sa tagsa kaadlaw, alas 7:30 sa aga, tub-tub alas 9 sa gabi. 88.1 Kader FM. Upod ka sa amon o Ginoo nga amon Dios. Samtang nagapadayon kami sa pagkatubang sa mga halitugas ng COVID-19 nga pandemya. Subong man sa pag-o nga mga pagpanibag-o politika nga nagdulot sang madalom nga pagpinahin-bahinay sang amon pungsod. Ikaw gid na kahibalo na kinahanglanon gid namon ikaw subong ang mag-isa agud sa pagpakigbato sa hindi makita nga kaaway. Niini nagdala sang madamo nga pag-antos kag sang mga pagpangduwa-duwa, malapnagon nga pagpanglaton sang masakit, ang kamalahalon sa pag-atipan sa ikaayong lawas, nadulaan sang panangabuhian, gutom, ang malapnagon nga pagkaputo sa mga negosyo kag ang pagkadula sang mga kabuhi. Nagapangamuyo kami sa mga tawo nga yari sa serbisyo publiko, ang mga katawhan sang gobyerno, ilabi na gidyadtong mga nagpabilin nga matarong, kag nagapadayon nga may dako nga handom sang matuod nga pag-alagad kag pagigugma sa pungsod. Tipigan mo sila o Ginoo, kag ihatag sa ila ang kaisog nga ila panindugan ang kamatuoran kag hustisya. Kapay nga ang krisis nga gindala sining pandemya, magadalas ang pagbag-o sa amon panghuna-huna, kag balatyagon sa amon nga tanan. Kapay
ini magatudlo sa amon sa pagpanindugan, labaw sa amon personal kag politikal nga panindugan, kag magliso sa amon padulong sa ikaayo sang tanan. Kabay kagiyahan kami sang imo espiritu sa pagsabat nga may kaluoy kag pagigugma sa mga kubos, mga nakulangan sa pagpangabuhi, kag mga maluya nga sektor sa amon sosyedad. Kay tungod kami nakahibalo nga kung ano ang ginahimo namon sa mga kubos namon nga mga kauturan, ginahimo man namon sa imo. Amen. Oras sa 88.1 Kadar FM Philippine Standard Time, alas 4:14 na sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuwing sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyo mahibaluan sa nagakainabo sa aton palibot. Igadulong sa inyo sang tingog nga porsa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 Kadar FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mayong hapon, siyudad sang Rojas, kag probinsya sang Capiz. Mayong hapon, mga kaalagad. Nagapamati kag nakatuto kamo sa emergency radio station sang Archdiocese of Capiz, ini ang 88.1 Kadar FM. Kag nagapalayaga ang inyong nga programa Kasak Special Coverage para sa pagdulong sa inyo sa mga importante nga mga balita kag impormasyon na hanungod sa COVID-19 pandemic kag sa mga importante nga mga issues sa sini nga panahon. Nagapalayag kita subong adlaw sang Miyerkules, petsa 18 na kita sa bulan sang Nobyembre tuig 2020. Sa gihapon, nagpalayag kita sa kahanginan pinaagi sa emergency broadcast permit nga ginhatag sa aton sang National Telecommunications Commission kag ang ini nga istasyon ang ginadumala sang Capiz Archdiocesan Social Action Center bilang ang social development kag humanitarian arm sang Archdiocese of Capiz. Sa pangalan sang kabugusan nga puwersa sang 88.1 Kadar FM, akong inyo mangin alagad. Mangin kaupod ninyo sa pag-alagad sa Ginoo pinaagi sa pagserbisyo sa tao. Ini si alagad Mike Durias para sa 88.1 Kadar FM, Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuwing sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyo mahibaluan sa nagakainabo sa aton palibot. Igadulong sa inyo sang tingog nga porsa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 Kadar FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. tanan mga kaalagad, nagapalabot kita sang pagtamyaw sang maayong hapon sa tanan naton nga mga kaalagad nga nagapamati kag nakatutok sa aton sa ilang mga radyo sa 88.1 Kadar FM kag syempre sa mga kaalagad naton nga nakatutok pinaagi sa aton nga live streaming sa aton nga official Facebook page kag subungan sa aton nga official YouTube channel. Maayong hapon, malamig kag actually mainit nga kahaponanon sa inyo tanan mga kaalagad. Subong adlaw sang Miyerkules, November 18 na 2020. Pila na lang Pila na lang kaadlaw kag magatapos na ang tuig sang 2020. So sini nga hapon mga kaalagad, sa gihapon magadulong kita sa inyo sa mga importante nga mga balita
kag impormasyon, updates na hanungod sa coronavirus disease o kung COVID-19. Kag syempre mga importante nga mga balita natuhoy sa pila ka mga issues sa sini nga panahon kaparihas sa ginapangatubang manatoy nga paghangkat sa mga kauturan naton especially sa pila ka lugar sa Luzon bangod man sa panalasa sang asud-asud nga bagyo Quinta, Rolly kag subuman bagyo nga Ulysses. Siyempre, nagapalabot man kita sang pagtamyaw sa taran nga mga kaalagad naton sa malabutan sang aton nga programa diri sa bilog nga probinsya sang Capi sa duwa ka distrito Subong man sa bilog nga syudad sang Rojas. Nagapalabot man kita siyempre sang aton nga pagtamyaw sa mga kaalagad naton nga nakatutok sa aton live streaming kag kung diin ka man nga parte sang Capi sang Western Visayas o kung sang Pilipinas kag sang bilog nga kalibutan sa sini nga mga tinion. Happy viewing sa inyong mga kaalagad. Kamusta ka mo? Sa karon medyo busy. Itatanan bangod man syempre nagapatigayon kita mga kaalagad sang isa ka donation appeal na hanungod sa sining pagsabat naton sa pagkinahanglan sang aton nga mga kaalagad dito sa pila ka lugar sang Luzon, ang Cagayan, Isabela kag Subong man ang Bicol region nga grabe ang epekto sang bagyong Rolly, bagyong Quinta kag bagyong Ulysses. Sa aton nga hashtag We Help As One update as of November 17 kagahapon mga kaalagad, nakalikom na kita o kung naglabot na sa 490,448.57 pesos ang kabugusan nga kantidad nga natipon sang Social Action Center pinaagi sa bulig sang mga kagdonasyon sang nagkalain-lain nga mga individual, subong man mga organisasyon, mga parokya kag mission stations, hindi lang diri sa probinsya sang Capiz kundi sa tanan nga mga kaalagad naton nga nagpalabot sang ilang nga bulig. Lapit na lang mga kaalagad o masulusog ba gagmay na lang no, less than 10,000 atong kinahanglan para makuha naton o kung ma-aim naton nga target nga 500,000 kung 500,000. Sa gihapon mga kaalagad sa paghatag sa inyo sa sining update, masobra 142,000 ang nahatag na naton sa National Secretariat for Social Action Center o kung ang nasa Caritas Philippines. Nakapalabot na kita dito sang 140,000 pesos. Kag ang nabilin sa sining nga kwarta mga kaalagad, ginatipon pa naton kag magadepende sa Social Action Center kag syempre sa advice ng aton nga kardinal kung diin pagdini nga lugar Social Action Center iga pang hatag. Sa gihapon sa luyag magpalabot sang inyong nga bulig, pwede kamo nga makapalabot sang inyong mga donasyon in cash para sa aton nga hashtag We Help As One pinaagi sa aton nga GCash account kag subong man sa aton nga on BPI or bank account. Yara ang mga detalye sang aton nga appeal sa aton nga official Facebook page kag subong man iga-flash sa aton nga screen sa sining aton nga programa. Sa mga nagapamangkot o kuluyag makahibalo sa mga transaction kag paano makapalabot diri sa aton nga opisina, pwede nga magpanawag sa aton nga hotline number, official hotline number nga 0907-621-6650 o kon sa 6210-218. Sa gihapon, thank you so much sa mga kaalagad naton nga nakapalabot na sang ilang nga bulig.
Sa sining nga mga tinion, mga kaalagad, magapahanumdum kita danay sa inyo sa mga importante nga mga protocols para sa COVID-19. Hindi magkalipat nga magsuksok sang face mask, kag face shield. Bisan diin ka man magkadto sa sining nga mga tinion, kay wala pa natapos ang aton nga gyera batok sa COVID-19. Importante sa gihapon, mga kaalagad, ang pagpang-disinfect sa aton nga mga kamot, kag sa aton nga mga kagamitan, mapa-opisina o kun mapa-balay man. Importante man syempre nga sundo nato ng physical or social distancing kag maglikaw kita sa mga lugar nga basta may nakatuan sang madamo nga tao. Ina nga pahanumdum mo buydog ginadulong sa inyo sang sini nga estasyon kag sang Capiz Provincial Health Office. Sa sining nga mga tinion, mga kaalagad, ihatag naman naton sa inyo ang update sa COVID-19 cases diri sa probinsya sang Capiz, sa Western Visayas kag Subuman sa pungsod Pilipinas. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Sa pinakaulihing update sa COVID-19 diri sa probinsya sang Capiz, yari ang status update sang Provincial Health Office. As of November 17, 2020, kagahapon nga adlaw mayara sang na-record nga isa nga dugang nga kaso sang COVID-19 sa probinsya sang Capiz. Sa karon nagalabot sa 29 o kon 2.98% ang aktibo nga kaso sang COVID-19 sa probinsya. Samtang kagahapon nga adlaw nakadugang man sang 5 nga mga individual nga nag-ayo o kon naka-recover sa nasambit nga balatian, kag sa karon nagalabot na sa 896 o kon mo ini ang 92.09% sa kabugusan nga kaso sang probinsya sang Capiz. Wala man sang nadugang sa mga individual nga napatay o kung ginbawian sang kabuhi bangod sa COVID-19. Kagang total death toll naton nagalabot sa 48 o kon 4.93% sang kabugusan nga kaso. Ang total number of confirmed cases sang probinsya sang Capiz sa COVID-19, mga kaalagad, ang nagalabot sa 973 sa diin 241 dere ang nagikan sa aton nga mga suspected cases, samtang 145 naman ang nagikan sa mga locally stranded individuals, 44 ang nagikan sa mga returning overseas Filipinos, kag 446 naman sa mga high-risk contacts. Nagakompleto sa listahan ng 97 ka nagpositibo gikan sa mga iban pang kaso kaparehas ang authorized person outside of residence, kag subong man nga mga local cases. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang sa update sang kaso sang COVID-19 sa Western Visayas, yari ang pinakaulihing status update o kung ang COVID-19 Regional Case Bulletin sang Department of Health Western Visayas Center for Health Development nga ginpetsahan kagahapon Nobyembre 17. Kagahapon naka-record sang dugang 78 ka mga kumpirmado nga kaso sang COVID-19 sa Western Visayas. Sa karon nagalabot sa 2,271 ang mga aktibo nga kaso sang COVID-19 sa rehiyon. Nagalabot sa 18,552 ang kabugusan nga kaso sang COVID-19 o kunang cumulative number of cases. Samtang naggikan ng mga bag-ong kaso sa Negros Occidental nga mayara sang nadugang 31 ka mga newly confirmed cases, 20 ang nagikan sa syudad sang Bacolod, 16 ang nagikan sa Iloilo, samtang 7 ang nagikan sa probinsya sang Guimaras, kag 2 naman sa syudad sang Iloilo. Kagahapon man nga adlaw naka-record sang masobra 200 o kung to be exact 207 ka mga reported recoveries, kag sa karon nagalabot na sa 15,793 ang kabugusan nga reported recoveries sa Western Visayas.
Nagdugang man sang 5 ka mga individual nga ginbawian sang kabuhi bangod sa COVID-19 related disease kag 488 ang kabugusan nga death toll sang sa COVID-19 sang Western Visayas. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang sa pinakaulihi nga status update sang COVID-19 sa bilog nga Pilipinas, subong nga adlaw Nobyembre 18, yari ang case bulletin sang Department of Health naka-record sang masobra 1,000 o kung 1,383 ka mga bag-o nga kaso sang COVID-19 sa Pilipinas. Sa karon mayara pa sang 29,474 ka mga aktibo nga kaso sang COVID-19 o kuno mo ini ang 7.2% sang kabugusan nga kaso sa Pilipinas. Mayara man sang dugang sa mga number of recoveries nga naglabot sa 143 kag sa kabugusay nagtaas sa 374,666 o 90.9% total reported recoveries. 95 ang nadugang sa mga listahan sang mga napatay bangod sa COVID-19 sa nakaligad nga 24 oras kag sa kabugusay nagalabot na sa 7,957 o kun 1.93% ang death toll sang Pilipinas. Sa pinakaulihi nga report sang DOH mga kalagad sa gihapon nagikan ng mga bag-o nga kaso kalabanan sa Luzon kung sa diin 81 ang nagikan sa Cavite, 74 sa Laguna, 71 naman sa Batangas, 69 ang nagikan sa Quezon City, samtang 67 naman ang nagikan sa Rizal. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Nabatian mga kaalagad ang update sa kaso ng COVID-19 sa probinsya sang Capiz, gikan sa Provincial Health Office, updates gikan sa Department of Health, Western Visayas kag subong man sang kaso ng COVID-19 sa Pilipinas gikan sa Department of Health. Sa akon nga pagbalik, ihatag naman naton sa inyo ang maging panglinyada naton nga mga balita nga dapat ninyo mahibaluan. Magabalikan ka sa special coverage matapos ang pinaka mga importante nga mga pahibalo. Sa mga pinalangga nga tagpalamati sang 88.1 Kader FM, kag sa kutob malabutan sini nga pagwaragwag. Ini isa lamang ka emergency broadcast agud madulong sa kahanginan ang mga labing importante nga impormasyon kag mga tikang angot sa mga isyu nga nagahangkat sa aton kasubong sang COVID-19, dengue, suicide, malain nga tiyempo kag iban pa. Pinaagi sini mahatagan man sang kahigayunan nga makapangalagad sa kahanginan ang mga ahensya kag opisina nga may direkta nga kaangtanan kag ihibalo angot sa mga ginatalakay nga mga topiko. Ining temporaryo nga pagpalayag sarang ninyo mabatian sa tagsa kaadlaw, alas 7:30 sa aga, tub-tub alas 9 sa gabi. 88.1 Kader FM. Para labanan ang COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahing. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis,
mahinang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. You are listening to 88.1 Kader FM. 88.1 Kader FM, an emergency humanitarian radio for the family and community. 88.1 Kader FM. Ano bala ang coronavirus? Ang coronavirus isa kadako nga pamilya sang virus nga nagatugas ang balatian. Ini nagasugod sa simple nga kataro, tubtob nga mangin seryoso ini nga impeksyon kasubong sang una sang Middle East Respiratory Syndrome o kon MERS-CoV, kag sang Severe Acute Respiratory Syndrome o kon SARS. Sa mga delikado kag grabe na nga kaso sang coronavirus, ini mahimo nga mangin tunaan sang pneumonia, acute respiratory syndrome, problema sa bato, kag mahimo magresulta sa kamatayon. Ano ang mga sintomas ng coronavirus? Ang mga sintomas amo ang sipon, ubo, lagnat, pagmala kag paghubag sang tutunlan, kag nabudlayan maginhawa. Paano bala ang paglaptas sang sini nga virus? Ang ini nga virus nagsugod sa December 31, 2019 sa Wuhan, China. Ini mahimo magtapon halin sa isa ka tawo pakadto sa iban pinaagi sa pag-asik sang laway, kag sip-on kung mag-ubo, maghatching kag sa pag-uyat sang kamot sang iban nga tawo. Ano ang dapat himuon agud malikawan ang coronavirus? Likawan nga magpalapit sa mga tawo nga may balatian ka nagapakita sang kasubong nga sintomas sang sakit. Hindi magdupla sa bisan diin lang. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag bibig. Permi nga maghugas sang mga kamot. Tapna ng ilong kag bibig kun mag-ubo o kun maghatching gamit ang tissue o kun panyo. Likawan nga magkadto sa mga matawo nga lugar kasubong sa malls, sinihan, terminals kag airports. Kung may mabatyagan nga sintomas, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center sa inyong nga lugar. Gusto mo ba love song? Pop music? Paborito nga ampahanon? Te, ano pa nahulat mo? I-on ang radyo kang magpamati sa 88.1 Kader FM. 88.1 Kader FM.
Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Nagabalik ang Kasak Special Coverage, kagyari na ang ating mga headlines. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Caritas Manila nagpaandam sa mga peke nga donation drive para sa biktima sang mga bagyo sa Luzon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang mga napatay bangod sa bagyong Ulysses, naglabot na sa 73 sunod sa report ng National Disaster Risk Reduction and Management Council. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Aktibo nga kaso sang COVID-19 sa siyudad sang Rojas, nagdubo na sa 12. Samtang Mayor Ronnie Dadivas may pahanumdum sa publiko. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Dugang nga mga balita, House Bill 00909 nga nagapadugang sang numero sa mga hospital beds sa WVMC ginpermahan na ni Presidente Rodrigo Duterte. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kagabalita gikan sa kasa ka nagbulig pagpahamtang sang internet connection sa sitio Tag-Aw nga pagagamiton sa online classes. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Nagpaandam ang talatapan sang Caritas Manila batok sa scammers nga nagagamit sang ilang nga pangalan para makakita sang kwarta nga para kuno ibulig sa mga biktima sang asud-asud nga bagyo sa pila ka lugar sa Luzon. Suno kay Father Anton Pascual, Executive Director sang Caritas Manila, mayara sang mga individual nga nagapakilala nga nagatrabaho sa nasambit nga organisasyon kag nagapangayo sang donasyon. Pahanumdom sini dapat nga magbinuligay ang tanan nga mga Pilipino sa sining mabudlay nga sitwasyon kag hindi take advantage sa iban nga mga hamili nga nagahatag sang bulig para sa nagakinahanglan. Dugang pa ni Pascual, dapat nga aton palaptahon ang charity virus agud nga mapahaganagan ang ginabatsyag nga kabudlay sang aton nga mga kauturan sa Luzon. Sa karon padayon ang ahensya sa pagpalabot sang bulig sa mga biktima sang bagyo nga Rolly kag Ulysses sa pila ka mga pinakalabing naapektuhan nga lugar sa Pilipinas. Samtang ginanunsyar man sini nga ang COVID-19 charity response ka partner ang Project Ugnayan ang nakatipon sang kapin 1.7 billion pesos. Ang nasambit nga inisyatibo ang ginpangunahan sa mga dalaguan nga korporasyon kag negosyante, kaupod naman ng Philippine Disaster Resilience Foundation. Pinaagi sa mga parokya kag volunteers sang Caritas Manila na tigayon nga makapanghatag sang gift vouchers para sa mga pamilya nga labing naapektuhan bangod sa community lockdown sa lugar sang Metro Manila, Bulacan, Rizal, Cavite kag Laguna. Panugyan ni Father Pascual, tanan nga mga opisyal nga fundraising activities sang Caritas Manila ang nakapangalan sa organisasyon kag hindi sa mga personal accounts nga nagapakilala nga nagatrabaho diri. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Sa mga kaalagad naton sa sining tiyempo no sang pagkinahanglan sa mga kauturan naton dito sa Luzon, nangyara sa gihapon sang mga tao nga nag-take advantage ng sining tinion. Kaya syempre madamo sa nasa karon ang naghimo sa mga donation drive, donation campaign no para sa mga naapektuhan sang bagyo dito sa Luzon. Okay man ini mga kaalagad for as long as kita nga mga naga-donate no kabalo kita nga ang ginapang contact nato no kung ginatagan naton sang donation ang mga organization nga balaan naton man ang credibility kapag in times sang humanitarian crisis. Kaparihas sang pila ka mga caritases sa bilog o kung mga social action center sa bilog nga Pilipinas. Dako ining Caritas Manila mga kaalagad. Kag isa ini siya sa pinakadako kay Manila ang sentro nga Caritas sa Manila kag sa Bugosman nga Pilipinas. Isa sila sa mga nagabulig man sa aton sa pila ka mga proyekto kag kabalo man ng tao kilala ang ining organization
when it comes no sa relief operations and response, nga ang iba no gina-take advantage. Madamo sang report nga ginagamit ang ilang nga pangalan para sa isa ka donation drive. Inang aton nga pahanumdum sa inyo mag-donate kag magpalabot sang bulig sa mga kakilala naton nga mga organizations. And usually kung mga humanitarian organization, official names ang ahensya ang ginagamit naton, maliban naman no sa mga private individuals or groups no nga nagatigayon man sang ilang nga mga donation drive. Sa ato naman ara sa aton nga official Facebook page ang mga detalye sa nga kinahanglan ninyo para sa pag-donate. Yara lamang ka magkanto na kamo sa aton nga official social media account. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Dugang nga balita national mga kaalagad, naglabot na sa 73 ang numero sang mga napatay sa bagyo nga Ulysses sunod sa report nga nabaton sang National Disaster Risk Reduction and Management Council. Nagikan ang mga numero sa Region 2 nga nakalista sang 24 ka mga individual, Calabazon nga mayara sang 17, Cordillera Administrative Region nga pulo ang ginbawian sa kabuhi, Metro Manila nga 8, kaparehas man nga 8 sa Bicol Region kag 6 naman ang na-record sa Central Luzon. Samtang sa kaparehas man nga report, 24 ka mga tawang na lista nga na-injure, 19 ang missing sa mga lugar sang Regions 2, 5 Car, Calabarzon kag Metro Manila. Dugang pa diri naglabot sa kapin 2.7 billion nga damage sa agrikultura, samtang 5.2 billion naman sa infrastruktura ang ginbilin sang bagyo matapos ang pagpanalasa sinisang Nobyembre 11. Malapit sa 40,000 ka mga balay ang nagkalasamad, kung sa diin 4,473 ang totally damaged suno sa MDRRMC. 73 naman ka mga road sections kag 55 ka mga tulay ang hindi pa maagyan sa karon bangod sa pagbaha, mudflow kag landslide. Samtang matandaan naman gaging paidalom sa state of calamity ang Cagayan, Isabela kag Cavite. Samtang sang Lunes, ginrekomendar man sang konseho nga ipadalom sa state of calamity ang bilog nga Luzon. Suno pa sa NDRRMC ang pagbaha nga tugas sang Ulysses ang nakaapekto sa masobra 3 million ka mga individual sa nagkalain-lain nga lugar, samtang masobra 70,000 naman ka mga pamilya ang nagatinir pa sa karon sa 2,205 nga mga evacuation centers. Ginpahayag naman sini nga kapin 46 million worth of assistance naman ang napanghatag sang gobyerno gikan sa mga ahensya sang Department of Social Welfare Development, Department of the Interior and Local Government, mga LGUs kag subuman pati ang mga pribado nga mga sektor. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. So naman sa reports ng NDRMC mga kaalagad, hindi pa man ini ang official kay tungod balaan man naton nga even up to this time nagapaidalom pa sa gihapon ang iban sa rescue operations, ang iban amo pa lang may no kadto sa mga evacuation centers. Mabudlay ang sitwasyon dito mga kaalagad. Ang kagini nga mga numero ang still no to be verified kag siguruhon pa sang National Disaster Risk Reduction Management Council. Kaya bisan sa sini nga mga punto no madamo sa gihapon ang wala pa malista, madugang sa mga nasambit nga mga damages. Kag importante lang mga kaalagad ang initial nga report bangod man syempre madamo sang nagakinahanglan nga mga organizations kag syempre kapin pa ang mga ahensya sang gobyerno para sa ila man pagpatigayon sang mga response operations naman nila. So 73 mga kaalagad amo ning pinaka-latest nila kagahapon, pero hopefully no hindi na ini magdugang, especially sa listahan sang mga ginabawian sang kabuhi bangod sa bagyo. Masubo ang parehas ni nga sitwasyon mga kaalagad, pero balan man naton nga bisan na nagpreparar no wala man gid expectar, especially ang pagbaha dito sa Cagayan kag Isabela nga lugar. So aton liwat nga hatagan sang pagtamod ang pagkinahanglan sa aton nga mga kaalagad dito. Kaga syempre pangamuyuan naton sila mga kaalagad nga matapos naman ini kag mapahagan-hagan ang ilang ginabatsyag nga kabuhi. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage.
Sa balita lokal mga kaalagad, kag balita na tuhoy sa COVID-19 na ginanunsyo ni Rojas City Mayor Ronnie Dadivas pinaagi sa iyang official Facebook page nga nagalabot na laman o kung nagnubo na sa 12 ang aktibo nga kaso sang COVID-19 sa syudad sang Rojas. Ini matapos nga makalista sang dugang nga 3 ka mga recovered cases kagahapon nga adlaw. Sunod diri ang mga dugang sa listahan sang recovered cases. Amo ining 62 anyos nga lalaki, isa ka health worker sa pribado nga ospital kag pumuluyo sang Railway Street, Barangay Jess. Samtang dugang pa diri ang 30 anyos nga lalaki. Ang confirmed case kagahapon amo ining 62 nga lalaki. Ang recovered cases mga kaalagad amo ining 30 anyos nga lalaki pumuluyo sang barangay San Jose. Duwa ka tuig nga bata nga lalaki kag pumuluyo man sang barangay San Jose kag 14 anyos nga babae nga pumuluyo sang barangay Punta Tabo. Amo tong 3 ang mga dugang sa recovered cases kagahapon. Samtang sa Kabugusan mayara na lang sang 12 ka mga active cases o kung padayon nga ginabulong nga COVID-19 patients sa syudad. Mayara na kita sang 483 ka mga recovered cases. 33 ang listahan sang mga napatay samtang nagabot na sa 529 ang kumpirmado nga kaso. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Bisan mini ang sitwasyon mga kailagad atong paghihapon pahanumdum sa inyo hindi kita magpakampante kay bisan nagnubo na abot lang siningon sini mga kailagad nagsunod kita sa mga protocol kag subong man padayon kita nga nagasunod sa mga public minimum health standards kag nagapati kita nung mas importante nga may ginaubra kita para hindi na nga maglapta ang virus. So padayon lang nato ini himuon mga kalagad. Indication ini nga amat-amat kita nga naghagan-hagan ang kaso sa COVID-19 which is good news mga kalagad. Pero syempre hindi kay hapon kita magpakampante kay wala pa matapos ang away sa COVID-19. Madugay pa ini matapos siguro mga kalagad. Madugay pa ang ginaplano nga may mga bakuna na nga pwede na pero ara paghihapon sa clinical trial pero may iba nga mga kampanya nga nagpalabot na nga epektibo ang ilang mga bakuna pero wala pa kita sang bakuna gyud diri sa Pilipinas kag nagasalig kita sa mga posible nga bakuna nga igabulig sa aton sang iban nga nasyon. Pinangaton hambal sa inyo, importante sa gihapon ang pagsunod sa safety protocols kaparehas ang pagsuksok sang face mask, pagsuksok sang face shield, pag-practice sang physical or social distancing, kag syempre paglikaw sa mga social gatherings nga madamo nga kusa din madamo ang mga tawo nga naga-attend. Sa iban nga balita mga kalagad, balita sa guwa sang probinsya sang Capiz, aprobado ni Presidente Rodrigo Duterte ang House Bill 0090 nga ginsulat ni Representative Julien Jamjam Baronda nga nagapataas ang numero sang hospital beds sang Western Visayas Medical Center sa 700. Opisyal nga pagatawgon nga Republic Act 11496 ang nasambit nga hagna ang nagadugang sang 275 ka mga hospital beds sa nasambit nga ospital. Kaupod na diri ang pagpanami sang hospital facilities kag pagpangita sang dugang nga mga personnel. Suno kay Baronda ang layi ang nagapakita sang matag nga sabat sa advokasya nga pasanyugon ang health sector kag health services sa syudad sang Iloilo. Masakit suno diri nga makit-an ang mga pasyente nga wala lamang nabudlayan bangod sa masakit kundi pati pa sa dugang nga kabudlay bangod sa kakulangan sang komportable kag desente nga mga hiligdaan sa ospital. Nagapalabot man sini sang pagpasalamat kay Senator Bongo ang committee chair sang Senate Health sa pagprioridad nga ipasarang nasambit nga hagna. Ginpahayag sini nga dapat magpasalamat ang mga Ilonggo kay Presidente Rodrigo Duterte matapos ang masobra 25 ka tuig makit-an na sang tanay nga mas maganami na ang nasambit nga ospital.
mahibaluan nga gutok ang WVMC kung sa diin ginapang butangan na lamang sang makeshift wards ang iban nga mga pasyente. Sunod sa datos sang Department of Health sa mga tuig 2017 kag 2018, ang nasambit nga ospital ang nakarecord sang average bed capacity rate nga 136.30% nga sobra sa national standard nga 85% bed capacity. Sunod naman kay Dr. Marilyn Convocar, ang Chief of DOH Western Visayas Center for Health Development, ang pagkapasar sang layi ang magahatag pa sang ligwa sa mas mapanami nga serbisyo medikal hindi lamang sa syudad sang Iloilo kundi man sa bilog nga Western Visayas. Sa ibayan nga balita, kag balita gikan diri sa Social Action Center, Special Coverage, Kasaks. Nagpalabot kita sang bulig sa aton nga mga kauturan dito sa Sitio Tag-Aw, sa Barangay Tamulalod, dito sa Dumaraw. Para sa pagpalabot sa aton sang detalye sang sinaang nga balita, kag sang sinaang nga inisyatibo, mangin kaupod naton para sa live report, Alagad Real de la Rosa. Kasaks Special Coverage, Kasaks Special Coverage. Wala na luwas ang patag sa edukasyon sa mga nalitan tugas sa epekto sang pandemya dulot sang coronavirus disease o COVID-19. Ining nakitaan nga rason sang Capiz Archdiocesan Social Action Center o kon Caritas Capiz sa Tacladon ang nabukid nga sitio sang Barangay Tamulalod sa Banwa sang Dumaraw. Agud makabulig sa ginakinahanglan sa mga estudyante sa sitio Tag-Aw, ilabi na sa internet connection sa tion sang online class, subong man kun mag-research nagapahantang ang kasak sa isa ka Wi-Fi router sa bulig sa mga technical directors ng Kader FM nga ginabusan nanday Engineer RJ Borja kag Camille Anuego. Suno kay Romilin Gaspar, isa sa mga leader sa nasambit nga lugar kag miyembro sang ating community, isa kadako nga bulig ang gintugyan sang Social Action Center, hindi lamang sa mga estudyante kundi pati na sa mga ginikanan nga dako man ang paghangkat nga ginapangatubang subong nga pandemya. Dugang pasini nga pamaagi sa nasambit nga butang, mahimo na nga mabuligan sila sa pagtuon sa mga kabataan, pinaagi sa pag-research gamit ang internet. Suno pa sa iya, nga pisar malayo ang ilang nga komunidad, ulagid nagakataka ang simbahan sa pagpaabot sang bulig sa ila, rason nga ila gid ini nga ginapasalamatan. Apang bangod sa kakulang sang kagamitan, nagakinahanglan sa giyapon ang mga kabataan sa nasambit nga lugar sang mobile phones o kon tablet nga pagagamiton sa tion sang klase kag pagpanalawsaw, rason nga nagapanawagan man ini sa tanan nga may maayo nga kabubuton nga luyag maghatag sang bulig. Bukas man ang talatapan sang kasak agud magbaton sang donasyon nga mahimo makabulig sa pagbakal sang dugang nga kinahanglanon sang mga estudyante. Kaupod mo sa pag-alagad sa Ginoo pinagi sa pagserbisyo sa tawo, Miss Alagad Real de la Rosa para sa 88.1 Kader FM. Kasaks Special Coverage, Kasaks Special Coverage. Madamo nga salamat sa imong gindulong nga balita, Alagad Real de la Rosa. So may itong mga kalagad, nagpalabot kita sang bulig sa mga kauturan naton dito sa Sitio Tag-Aw, specifically sa IP community. Aton nga mga kauturan nga mga ati, base ganina nagapamati sila subong mga tinion. Happy listening dira, kag mayong hapon kiday Nanay Maya, kay Tatay Umik, kag subong man sa mga kaupdanan nyo dira sa Sitio Tag-Aw. Hopefully nagagamit nyo ang gin-set up naton nga internet connection dito sa ila, kaya mabudlay mga kalagad. Actually mabudlay ang signal, mas lalo na gani ang internet. So mina nga nag-try kita no nga makabulig sa ila, kay may mga kabataan dito nga naga-modular, pero may mga araman nga mga college student nga nagakinahanglan bisan pang research lang no. Kagamina nga sa kabudlayon man no sang sa kalayon mang sang lugar, kag syempre mabudlay man ang masami nga pagpa-load sa data. Minangagin try gid naton nga mahatagan sang solusyon bisan gagmay lang ining bulig para sa ila. And hopefully no makabulig pa kita sa iban sa mga kaparehas sini nga inisyatibo, and we're really hoping nga mangin way ang social action para sa paghatag sang bulig sa mga kabataan nga luyag kuntani nga mag-eskwela pero nabudlayan bangon sa sini nga sitwasyon nga nasa modular kag online classes kita mga kalagad. So hindi lang man actually internet ang pwede naton nga mabulig sa ila, kundi bisan na mga gadgets no nga pwede nila pagagamiton. And bukas ang aton nga opisina sa sina nga mga donasyon kag bulig mga kalagad, and really trying nga makahatag makita sang bulig in terms sang education sa sini nga mga tinion
Kay minaman ang aton nga handom nga wala sang mga kabataan nga magaantos sa pag-eskwela kung mayara lamang sa mga tawo nga luyag nga magbulig sa ila. Nabatian mga kaalagad ang mga balita kag impormasyon na gikan diri sa Kasak News Center. Buylog nga gindulong sa inyo sang Kadar FM. Kag madamo nga salamat sa aton nga mga correspondents. Oras naton alas 4:58 na, kag kutob na lang diri ang aton nga programa. Magakita na kita liwat buwas nga adlaw alas 4 tubtob alas 5 sa hapon para sa pagdulong sa gihapon sa inyo sa mga balita kag impormasyon hindi lamang natuhoy sa COVID-19 kundi sa mga importante nga mga issue sa sining panahon. Sa pangalan sang kabugusan nga puwersa sang 88.1 Kadar FM sa aton nga overall chairman, the Most Reverend Jose F. Advincula Jr. DD, Cardinal-elect kag Archbishop of Capiz, sa pangalan man sang aton Managing and Social Action Director Reverend Father Mark Granflor, aton Program Manager Father Francisco Casalda Jr., sa pangalan sang aton Station Manager Reverend Father Virgilio Ciudadano, Assistant Station Manager Reverend Father Brian Clinton Jocampo, kag madamo nga salamat sa aton Technical Directors Engineer RJ Borja, Alagad Mingwego, kag akon partner technical, thank you so much, Alagad Maria Jean Lorin Balgos. Ako naman ang inyo nangin alagad, nangin kaupod ninyo sa pag-alagad sa Ginoo, pinaagi sa pagserbisyo sa tao. Ini si Alagad May Durias para sa 88.1 Kadar FM, Kasak Special Coverage. Thank you so much, kag God bless Pilipinas. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuwing sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyo mahibaluan sa nagakainabo sa aton palibot. Igadulong sa inyo sang tingog nga puwersa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 Kadar FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. 어서 와. 방탄은 처음이지?